caliber 45. Plansado na ang Oplan balik eskwela sa Bacolod City Police Office sa pagbukas ng klase sa masunod nga semana. Sunod kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, mahigin papanahog na siya nga mando sa pulo niya kahepe sa syudad sa Bacolod sa pagbukas ng klase. Isa sa iyagin mando among pag-supervise sa mga kabataan nga nagatabok sa dalan pabalik sa ila eskwelahan. Iyamang gimando ang Police Visibility Patrol sa sulod kag sigwa sa mga eskwelahan agud mapaluntad ang kalinong kagkatawhayan sa pagbalik sa estudyante. Nag-apelar man si Martir sa ginikanan nga ilaop ang pagbalik sa ila kabataan sa mga eskwelahan kag ipaiway ang pagdala sa mga malahalon nga gadget nga magkahatag interes sa mga kawatan. Magapatigayo na sa 100% nga face-to-face classes ang Negros Occidental High School. Sunod kay Josette Terora, principal sang NOHS, base sa DepEd order, may pilian ang eskwelahan kung sundon nila ang mando sang DepEd National nga blended learning. Umpisa Agosto 22 kung magpatigayon sang face-to-face classes sa piyak nga sa Nobyembre pagintalana ang mandatory nga pagpatuman sini. Sunod kay Terora, antes ginkakas ang mando ay paidalon sa assessment kag evaluation ang kahandaan sa isa ka eskwelahan sa pagpatigayon sang face-to-face classes. Napatigayon na nila sang evaluation kag nakapasar sila, rason nga nagapati si Terora nga wala sang problema kung sa Agosto pa lang 100% na sa ilang mga estudyante ang mabalik sa eskwelahan. Ginklaro man ni Terora nga nasaad man sa DepEd order nga ang mga estudyante kag manunudlo nga wala sa gyapon na bakunahan ang pwede makasulod sa eskwelahan kag makapartisipar sa klase. Sa iban pa nga balita lokal, nagabaton sang fixed daily income ang mga drivers ng modernized jeep nga nagabiyahe sa karon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Ining ipahayag ni Amar Demosthenes, driver sang isa sa 3 ka units ng modernized jeep nga ginapanag-iyahan ni Romeo Justiniani. Sunod kay Demosthenes, nagabaton sila sang 450 pesos nga income kada adlaw sa ila pagbiyahe. Ang minimum nga pleta naman sa nasambit nga jeep ang nagabiyahe homesite Central Market ang nagalambot sa 13 pesos. Ang nasambit nga jeep ang may GPS, CCTV kag Wi-Fi connection. Samtang may panumdum naman sa mga pasahero nga kung may dala nga hilaw nga isda o kung lulutuon, putson sa maayo agad hindi magparimaho sa sulod sang salakyan. Palayag sang driver kag konduktor plano man sang tag-iya nga magpahimo sang unit nga wala sang aircon o agad benta sa mga may mga dalagikan sa merkado. Naibalaan posible sa Agosto, mapagwa naman ang 12 ka iban pa nga units. Sa katapusan nga bayan sa aton balita lokal, naaresto naman ang inalagar miyembro sa Communist Terrorist Group Southwest Front matapos serve ang warrant of arrest sa iya sang Hulyo 28 sa Purok 6, Maoti, Barangay Bulwangan, Banwa sang Hinubaan. Ang narakpan gigilala kay Adrian Omilig alias Nico, kag residente sa nasambit nga lugar. Suno kay Hinubaan PNP Officer in Charge Captain Ramel Bustamante, si Umilig ang ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga attempted murder. Dugang pa ay niyang may kangtanan sa inkwentro nga nagluntad sa tunga sa armado nga grupo kag sang 15th Infantry Battalion sa Barangay Bulwangan sa tuong nagdigan ni tuig. Sa karon parahan pang pagpamangkot ka Umilig kung aktibo pa ini nga miyembro kag kung ano karon ang iya nga trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 12 minutos sa nagaligad sa takna ng alas 6. Anay Presidential Spokesman Harry Roque magabaton 20 pesos nga sweldo bilang Private Legal Counsel ni PBBM. Samtang Pilipinas, nakarecord na sang una kaso sang monkeypox. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malaw Okay, morning naliwat dira sa aton nga mga ka-aksyon. Attorney third Tihida mo mga kagasay mo sir. Good morning, attorney is watching. Taga bago na siya. Uy, Sila ni amo na sa akon nga legal counsel. Perfect. Sa sunod pagid. OMG, future. Imo sa legal counsel at least way bayad. Abi ko may 20 pesos. Doon ako si Ari Roque. Abi ko may 20 pesos. Ano na si Ari Roque? 20 pesos. Dawa, magaling color sa taction boy na bayo. Namin sa mo bayo, no? Black and white. Halo ka naman sa kay Mamban magpili. True. Sa Minnesota. Los Angeles. Tingala ko doon amoy Amerika kakagina ka. Amoy kano. Pagsulod mo kagina, amoy Amerika. Alam mo nga daw si Dr. Matt Mayo. Wow. True. Pero ang shoes, isusa ko man. Wala pa. Wala pa. For important special occasions. Di mo niyag ko karon? Di karon hindi ko di kailis na yun. Okay, good. Gusto ko ipares mo tong isa ang may kwelyo. Ay, bunyag mo. Ang may kwelyo, itong pang beach to yan. Ay, pang beach to kali. Abi ko. Sa mga Boracay to yan. Sa ano ka lang sa, ano ka rin, kanto, ang party, wala na. Sa reception ka lang kanto. Sa reception na lang ko. Kaya sa beach ta mo. Ay, beach gali ang ma-adjust ko sa imo. Sige. Morning da kay Ma'am Vanessa Mayo and dira sa Minnesota naman kay Dr. Matt Mayo. Si Ma'am Van Yari diya subong sa Pilipinas. Yes. Aras barangay Tangob. Oo. Sila ni Sir Lili Uligo nga mali wala gid kuno nalipat. Hindi gid malipato, no? Oo. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, morning man. Dennis Richard Tibor Roma, press may agasay mo ano? Maverick Anthony Diaz, Sahil Patria Village. Good morning. Sige. Kay Evelyn Nepomuceno, may aga man. Kay Cecil Bekbek. May aga ko no, nag-monitor sila sa Yellow Bell, Binubuhan. Di nga ng Binubuhan. Bago. Sa Bago, Manila. Bago City. Kay Kapitan Aliyada, morning Yes, good morning. Rose Ann Eriman, good morning man. Kagawa Dems Aboso, thank you so much for the outfit. Katamya ko no ni Cecil Bekbek si Concepcion Nuenay. Sabdra. Bermilio. Doon ka budla. Biglang ibasala. Kay Glenial Palmon. Sir, ma'am, kamusta na kamudwa? Ay, okay lang. Sexy bayo ni ma'am ba? Super basa daw text ba? Kusog ulan diri sa Silay. Yes. Kung mo gini si daan mo, fan mo gini si Gleniel mo. Yes. Good morning, Gleniel. Kanto di bala? Charot. Sa kay Emilio Morena, may Ratokilio, Sant Lunoy, maayo lang ang pagpamati. Che Zamora, good morning, man. Parang ko na ba lang kay Miss Van nga mga comment? Hindi siya di ba ka-comment o gagawa yung mga comment? Oo, wala gagawa yung comment. Wala gagawa. Ano naman? Feeling ko ma-change Facebook naman si Mama. Nag-adjust sa aton. Remar Hicano Halyasgo, dira sa Valladolid. Good morning, man. Next. F. Smart Tadeo Salcedo. Kag Rochelle Fulgencio Susana. Good morning. Sige. Kada mo singin na-greet ni si Selva. Kada mo sang mga kilala. Kay Amalia Sarabia, kag Jonah Sarabia, gapamati na sila Sir Boy. Greet na kay gapamati. Sa senda nakalang Mala ikaw nagbasa ba kay kung ako nakalang naman. Nakalang. Sa nakalang senda nakalang. Yes.
Tita Marilu Beltran Camento, good morning. Kag of course sa teacher ko, Teacher Edgy Beltran Camento, may aga. Good morning ko no, sa Barangay Gargato, Hinigaran. Good morning man sa family Pido, kag Pido? Beltran. Pido. Pido Dida, Blan. Pido Ano Dida. nga, Pido Dida? Amo na ila, Pido lang iya mo. Ano ba gusto na ng Pido Dida? Wala. Ano na sa man? Pelikula na ni Chris Aquino, kag ni Rene Requestas. Ay, to. Si Pido, si Dida. Kuan si Rene Requestas. Si Dida, si Chris Aquino. Love team to sila. Pido Dida. Love team to sila. Love team sila. Oh, yun. Nakamongga. Kita nang Pido Dida. Sa kuan na sa may ara na sa actually character nga si Pido Dido, I think. Ay, may ano, Pido Dido. Oh, may Pido Dido. I-search Ah, sabi we can Pido mention- Dido. That's yung Ryan na basta daw karakter na sa mga cartoon karakter na sa si Pido Dido. Pido? Pido Pido Dido. Dido. Oo. Wala ako. Wala? Mm-mm. Si Christine Viñas Villalobos, ba si Fido? Basi feed. Ba si Fido? Wala may gagawa. Ba si Fido Dido, blau Fido Dido. Guro, try mo lang Fido Dido. Masi Tofago, morning man. Oy, good morning kuno hambal ni Cecil kay Jocelyn Song Comedia sa ihada ko. Bao, good morning. Yeah. Amo ni sa? Yes, amo na sa Okay na. Tanyo sa doon. Arriba na sa notebook. So, sa notebook. di ba, no? Amo na sa. Yes. Tiko good di Fido morning. Dido na. Oo. Fido Dido. Fido Tingin mo Dido. nila pelikula nga Pido Dida. Hala ka alam. Hindi pala sa Pinoy. Fido Dido girlfriend. May Fido Dido girlfriend. Grabe, no? Hindi mo anlaya Pido, si Pido ang Dida. laki. Si Dida ang bahay. Gin-mention ko ni Ma'am Van, naka-comment di siya yo sa akon kay sa akon nga live. Ah. Hindi ko na-share sa atong Facebook page. Ari diyaw si Ma'am Van, cute man kay Eden Aboso. Thank you so much, Yes. Ma'am Vanessa Mayo. Oo. At least naka-comment na di siya sa akon. Sige. Christine Montevilla, shout out mo kay Jonathan Montevilla. Standby sa mga balita national. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 68. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:22, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag na anay Presidential Spokesman Harry Roque nga ginpabilin siya bilang Private Legal Counsel ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sunod kay Roque, magabaton siya sang 20 pesos nga sweldo sa iya serbisyo. Una nagpalambot sa iya sininga serbisyo si Roque bilang private counsel sa pagsapol ni Marcos sa top legal official sa talakayo ng investigasyon sa International Criminal Court sa drug war sang pungsod. Ginkompirmar sang Department of Health ang unang kaso sang monkeypox sa Pilipinas. Ginpahayag ni Dr. Beverly Ho, isa ka 31 anyos nga Pinoy nga nagabot sa Pilipinas sa rin abroad, nagligad nga Hulyo 19, ang nagpositibo sa monkeypox. Sunod kay Ho, ang unang kaso may travel history sa mga nasyon nga may ginreport nga kaso sang monkeypox. Dugang pa ni Ho, nagkompirmar ang unang kaso paagi sa RT-PCR test nga ginpatayan sa DOH Research Institute for Tropical Medicine sang Hulyo 28. Na-discharge naman ang nasambit nga Pinoy apang nagpaidalom sa istrikto nga isolation kag monitoring sa ilang nga balay.
Ginpahanumdon man sang Department of Health ang publiko nga ang monkeypox hindi pareho sa COVID-19 nga nagalapta paagi sa hangin. Sunod kay Dr. Beverly Ho, ang monkeypox tugay ini sang lain nga microorganism, rason nga malayo ini ikumparar sa COVID-19. Dugang pa ni Ho nga nagwa sa investigasyon angot sa monkeypox sa ibang nga non-endemic countries, ang virus may maglapta paagi sa sexual contact, labi na sa may mga rashes kag open wounds. Panumdon ni Ho, ipabilin nga matinlo ang mga kamot, mag-face mask ka magtiner sa mga lugar nga may maayo sang ventilation. Nakigsapol na ang Department of Health sa US sagud makapasiguro sang bakuna batok sa monkeypox. Ginpahag ni DOH alternate spokesperson Undersecretary Beverly Ho, ang pinili lamang nga grupo sa populasyon ang kinahanglan mabakunahan sa karon nga may na-detect na nga unang kaso sang monkeypox sa Pilipinas. Nagligad nga Hunyo ginpahag sa US Health Authorities nga gilayon i-release ang 56,000 ka doses ng monkeypox vaccine sa diin 5 na kapilo ang naparagtag sa mga lugar nga may mataas nga transmission sang virus. Ginabay-abi naman sa Department of Health ang pag-file sa kontrobersyal nga anti-ghosting bill, pero ginako nila nga maramo pa nga dapat trabahoon para makakomento sa epekto sa hulag sa ikang lawas. Sa Hunyo 30, sa ginfile ni Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. ang House Bill 611 para ideklarar nga emotional offense ang ghosting o kunang gulpi nga pagtapos ng koneksyon sa isa katao sa din kalabanan sa context ng romantiko nga relasyon. Una naging pahig ni Teves nga ang ghosting ang mentally, physically kag emotionally exhausting para sa makinbayaan nga wala sang pahibalo bagay nga nagatugay ini sang trauma kag negatibong epekto sa mental state sang ginbayaan. Ginadefine man sa hagna ang ghosting bilang forma sa emotional abuse nga nagakatabo sa isa ka tuig nga yara sa isa ka dating relationship with the opposite sex. Bangod sini, hindi sinisakop ang mga miyembro sang LGBTQ kung ining lesbian, gay, bisexual, transgender, queer community. Magatutok naman si GSIS President kag General Manager Jose Arnulfo Veloso sa Digital Transformation sing Pension Fund agod mapaayo ang customer experience para sa masobra 2 ka milyon nga miyembro nga pensioners. Sunod kay Veloso, malabot ang digital transformation sa bulig sang information technology agod mataga na ang mga stakeholders sang madasig, mas maayo kag mas ginpahapos nga serbisyo. Kalakip man sa prioridad ni Veloso ma-insured ang GSIS ang tanan nga propiedad kag interes sang gobyerno. Ginadusod naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva nga matagan sang trabaho kag patas nga oportunidad ang mga lolo kag lola o kon mga senior citizens nga sarang pa nga magtrabaho para mangin produktibo pa sa piyak sa ila katigulangon. Tuyo sang Senate Bill No. 360 ni Villanueva nga amendahan ang Republic Act 9994 o kung ang mas kilala sa tawag nga Expanded Senior Citizens Act of 2010 nga nangamando sa Department of Labor and Employment nga maghatag sang trabaho para sa mga lolo kag lola. Nasaad pa sa hagna nga kakason ang fees o kung mga balayran sa mga senior citizens job seeker ilabi na kung may kangtanan ini sa pag-apply nila sa trabaho. Amo man ang paghatag sang lisensya, proofs of identification, clearances, certificates kay ibang pang dokumento nga ginakinahanglan. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, ang kabilugan nga populasyon sang 60 tungtong 64 anyos ang yara sa 7,548,769, samtang ang 65 anyos pataas naman ang yara sa 4,787,586. Sa katapusan nga balita national, ginatun-an na sa Department of Justice ang pagpasangkad sa mandato sang Presidential Commission on Good Government. Ginpahag siningaluyag niya mga central body sa mga ginakompeskar nga manggad ang PCGG, kalakip na ang hindi pagbayad sa buwis, drug trafficking, graft and corruption, kag iban pa nga krimen. Pagklaro naman ni Remulla nga hindi madula ang unang tinutuyo sang gintukod ang PCGG. Rason sini, ginpaabot naman nga mabuhina ang mga ginabawi ni sa Marcos sa pagkaligad sang panahon. Madumduman gintukod sa nagtaliwan nga si Anay Presidente Cory Aquino ang PCGG sa 1986 agud bawion ang ginabulubanta 10 bilyones pesos nga balor sa ginasiling kinawatan nga manggad sang pamilya kag abyan sa nagtaliwan nga si Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Morning mandara kay Robert Roma. Sa pamilya dira maglantay kag pamilya Bilyasa kag pamilya Jaime sa Bago City, maayong aga halin kay Cecil Bekbek. Mga kaaksyon inyong imamatiyan aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1.
Standby na sa Action Report second portion upod ka Aksyon Fred Salanga. Balikay naman kita sa Action Balita Morning Edition upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!